So number two, hindi tanan nga mga transport group sa Negros Occidental magaupod sa isa ka semana na transport strike ang ginaplano para sa masunod nga semana ini bilang pagkontra sa PUV modernization program. Nagasuporta kag nagasimpati ang katapos sa United Negros Drivers and Operators Center kon undok sa ginaplano nga isa ka semana nga pagpatuman sang transport strike. Gani magaulat man sila sang tikang sang katapos ang pagkakaisa ng mga samahan ng chopper at operator nationwide kung piston kung dayunon ang plano nga untat biyahe sa marasun nga semana. Inibisan nga in-extend na sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board kung LTFRB ang deadline para sa franchise consolidation sa traditional jeepney sa Disyembre 31 sa baylo nga kutob na lang sa Hunyo 30. Kabahin man ini sang tikang sa Department of Transportation, agud nga mapatuman ang Public Utility Vehicle Modernization Program. Nagpahayag naman si June Assis, Secretary General sa grupo nga Sentrong Samahan ng mga Chopper at Operators Negros o Cornerstone nga upod sa Federation of Bacolod Drivers Association. Magapaiway sila sa ginaplano nga pag-untat biyahe sa pagpati nga nahimo naman o kung nagahimo naman sa tikang ang lokal nga gobyerno agud mapahaganhagan ang epekto sang ginasuguran nga PUV Modernization Program sa Bacolod City. Sa esensya, 100% na kami nga nag-simpatiya kay nag-support, no? Okay. Pero depende pa na iya sa result karon. Kaya base may call-off man nga matabo kay mismo ang Malacanang na pag-statement. Nga i-kwanto, i-scrap na to ang Memorandum Circular 2023-013. Wala sang rason yung mag-transport strike kami. Kaya hindi karong mag-transport strike sa ining imbes nga nagabulid sa ito ng siyudad ng Bacolod, pangitaan ta naman sa problema. Tapos ang commuter, kaluluhoy na karoon niyang mga commuter.